online sa hotline. I-check ko lang ha. Ari sa aton nga linya is Councilor M. Ang Councilor, may aga sa imo, ma'am? May aga, Yes. art may aga sa tanan nga nagapamati. Bao, medyo lawig-lawig man way taka-istoryanay ba? Yes. Oo, siling ko doon nahidla ko sang tingog ni Councilor M nga sa una to party COVID do halos na adlaw kita nag-update. Oh, ma'am, ano ni man kay do nagligad do may request ka bala kag daw sa imo ni gindangop. May ginpadala actually sa akon si Dr. Tan galing hindi ko pa ma-open ang documents niya particular siling ko ba si may kang tanan ni sa tong mga refilling station nga daw gin pangayuan bulig si imo. Actually, I find a resolution. Yes, yes. Na ipacheck ang aton mga water filling stations. Mm-mm. Kaya medyo damo siyang nagapalabot sa mga reklamo sa aton na may mga water refilling stations na hindi potable ang ila tubig nga ginasupply. Uy. So, amo nang aton nga gin-file nga resolution requesting our city health nga i-check gid ang potability no kag ipa-inspect ang mga water filling stations naton. So hindi lang ni gali specific or may identify nga mga water refilling stations kundi tanan na lang kabilugan. Yes, correct. Oo, kay ang pag-insindi ko hindi ka man ma-issuehan permit nga mag-operate ka kung di mo mag-comply o kung di mo makompleto ang mga requirements kapin pagid ang pagpatigayon sa water testing mo sa imo nga lugar bala ma'am no? Correct. Yes, may mga requirements na kung mag-apply ka for permit kag accreditation. However, may mga iban nga overtime kay may kung may water filling station ka siyempre mga filtro kinanglan gina-update man na kag ginakambyuan. Okay. Kag may mga inspection gina sa may periodic inspection na supposed to be. So base ang iban bala nag-remiss na sa mga nga mga proseso kag ang nagagwa nga mga ginasupply nga tubig ginabaligya nga tubig nga that are being passed off as supposedly processed distilled water or purified water. Hindi na siya purified as it should be. So damo sa mga complaints nga nagalabot sa aton and gipakamayo ta nga to remind our city health office na i-inspect na ang mga inisyang mga water refilling stations. Pero may mga cases kinban nga ginbasihan sa resolution mo ni nga do naglalain ang pamatsyag nila because sang pagbakal nila sang tubig sa mga refilling station ma'am? Well, hindi man na sila, they don't submit complaints flippantly Okay. Kag hindi lang isa, hindi lang duha before we file the resolution. So hindi ta napagulaton nga may ara pa sang mas Outbreak. madamo pagid nga mga cases before we act on it and before some mas serious pagid nga mga effect until kita mag-act on it. So mas mayo gid nga sa subong pa lang i-update na lang ang mga pag-inspect at pag-test. Kaya ang testing kay inspection is actually part ng regular process na dapat na mag-renew ang aton ng mga water refilling stations ng ilang mga permits. Okay. Sa renewal may ginasubmit man na sila tani nga mga tests kag at the same time may mga inspection ang ginahimo. So probably base ang iban sa kadamuon na or tungod nga may mga previous permit base wala na gina-inspect kag hindi na bala up to standard ang supposed to be gina-deliver nila ang output sang ilang mga water refilling machines. So anyway, ga-expect kita nga maaktuhan ini kag may report no nga masubmit sa ulihi ang City Health Councilor. Yes, that's amo nang gina-expect naton nga makabaton kita sang report and hopefully nga ang findings makabulig sa aton ma-correct kung may ara manggid nga mga violations kag ang mga naga-repeat sang violations nga matagaan man sang sanctions para ma-discourage ang iban. Gani siling ko basi bala during that time to nagligan nga pag-igo sa pandemic basi nasira lang ilang water refilling stations
Tapos lately basing ibuksan na lang ni way balagin pangkay o ang ila mga masinda kaga kun ano man nagasala sa tubig sa pagprocess basi amo man na bala mamaw. Yes, ang mga filters na dapat ginailisan siya on a regular basis. Mhm. So, base bala ko ng iban, wala, hindi na bala, ang mga hinambal ko, hindi na up to standard. Ang supposed to be na required standard, wala gina-observe. So, dapat balikan ka lang, kag i-inspect ang ining mga water refilling stations ini to make sure nga safe ang tubig nga ginasupply sa aton sa mga customers nila. Aha. By the way, ma'am, kumusta mo sa council da? Kag silang ko doon nagtulutaway. Sumunto hindi busy ka kay iti. Ang da isa lang man ang kumiting ginuyatan mo. Well, actually, ang aton role sa City Council, wala man kita nagadepende sa aton nga committee lang ang ginahimo ta, hindi lang ang sa committee ta. No, as you can see, I am sure you can come across ang mga ordinances kag resolutions nga gina-author naton dira. Mostly di magani aton committee. So we try as much as possible kung ano makita naton nga makabulig kag kinanglanon sa aton mga pumuluyo. Whether ara sa committee ta or hindi, ginatingwaan ta gid nga mahimo. Sige. Good luck na sa imo, ma'am, and salamat gid no sa time ginatag karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Thank you, Ged. Action Arts. Madamo man yung salamat sa time yung ginatag sa akon. Action Hotline!